DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kay Super Detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jade ang una yan, niwang-niwang sa akay. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no ang Mighty C. Kag 1 capsule 3 times after 1 week namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may arap ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto permi lang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya. Bugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Spore Biotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Mag-Klinika Spore Biotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. K5, oras na alas 3, just na. This time check is much was by EO. Love Your Eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news And public service. worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. K5 News FM. Sa 88.7 ang kwento lumalaganap, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Wagas, kulitan TJ na tunay. Sa kanyang boses, problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito'y walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Wagas, kaya huwag nang mag-atubili. Tawag na sa amin, DJ Macho Kulit. Ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7, umaarangkada. Kulitan tayo sa K5, tayo masaya. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon! Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan, More kulitan. kulitan, More fun. more fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun. Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, tinulang pututikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nangogid ya. Please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. on 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Ang
susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! K5 News FM, championing the lives of the Filipinos. Mga ka-K5, good afternoon. May dahil ng hapon sa inyo tanan-tanan mga ka-K5 nato nga pinalangga nato. Alas 3:17 na. Dali lang masok-sok ko na isa kon nga antipara para gwapo man ako sa live. Namian ka mo sa itsura ni Matt Chocolate daw, avatar lang mga ka-K5. Nagali silaw. Well, subong hapon, kanamis ang ako ni Tsura, do ka-unique lang yapon, no? Tintingan ko ni kagina sa salakyan, kung buto swabig li Tsura ni Matt Chocolate kung may antipara. Tsura ko do papha. Subong hapon mga ka-K5, naga-antipara man ako. Kung babae, antipara. Kung lalaki, angkol para. Kaya subong hapon. And so yun, taning aton nga kapunanon ha. Kay because May 20, 2025 ang aton nga adlaw. Sa mga ka-K5 naton nga nakatutok sumong sa 88.7. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Kabay pa naga-enjoy ka mo sa aton. Naga-enjoy ka mo sa aton nga programa subong. Gagabay pang aton nga ginabatsyag subong wala kita masakit. Pagkatapos wala kita problema, kanami lang batsagon. Well, subong nga po mga ka-K5 naton, nakatutok na ang tanan naton nga friend ha. Ang mga friends naton sa Antique, nakatutok na. Ang mga friends man naton sa Sara, nakatutok naman. Ang mga friends naton sa Barotac Nuevo, Leganes, Bao, nagatutok naman sa 88.7. Abrihi inyo radyo mga ka-K5. Kung ara ka mo dira sa inyo nga salakyan, no? Abrihi mo radyo. Nami ako hindi para ka nagasiga-siga mga ka-K5. Buto swabe lang. Oh, nakatutok sumong ha. Ang Sara naton sa 88.7 K5 News FM Sara, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 97.3 K5 News FM Bugasong, 95.9 K5 News FM Kulase, kag 88.7 K5 News FM Iloilo. Number 1 na kita. Kapoy wakal, diretso ta sa greetings good afternoon sa mga friends naton. Nga nagabamati, abi pang basahon kung isubong ang atom sa nag-antipara akes, no? Good afternoon kay K5 na Pasi. Mayong hapon kay Asha Ahmad. Mayong hapon Matt Chocolate, si Balanza Kalanoy, RG. Nakatutok din si Janlin Casio. Hi DJ Matt Chocolate, I'm watching from Lapus, si Janlin Casio. And also, hello to good noon, DJ Matt. God bless, always watching live in Barangay Algider, Sara. Oh, good afternoon kay John Lane Casio, nakapamati man subong. And also, mayong hapon, Matt Chocolate. Matt Chocolate, sa Nicoy Lapos, always kami di kapamati sang K5. Alas 4 sang aga, tubtub alas 10 sang gabi. Lang kaya magpuyat ng senior citizen, Matt Chocolate. Madamo gid nga salamat sa imo, ma'am. Pamati ka gid, always kanakin. Grabe pa sa good afternoon din. And also sa kay Alexandra Luis Escalante, ay bongga ang shade. Yes, we are, ma'am. Ginbakal ko ni. Kay amo ni sang shade nga ginhatag sa akon sang incheck ang iyan ni kanong makuha. Halinon ang tanan nga mga problema sa mga tawo nga nagayagata sa imo.
Number 2, color green ang akon nga shade subong kay nga aga greenual ang mga tao kon makakita sa akon. O, diba? Thank you, Ma'am Alex. Ang shade ay kamali na bakal tapos ang bal mo bongga pag-ed. Mayo gani kay Raji Velia nga nagapamati subong sa aton. Mayong hapon, mga chocolate. Pa-shout out gali watching live diri sa airport samtang nga nagahulat pa sayro. Kay Daniel Castina. Good afternoon sa inyo. Good afternoon kay Emmanuel. Kay Emmanuel Baconggalio Jr. Namamati sila subong. Good afternoon, Manuel. Si Manuel, sino to gani? Manuel, si Buboy to nag-PM. To gin-black yamang ko to? O gin-black ya ko? Ano na sa yaman? Well, mga ka-K5 naton, diretsohon na ta. Diretso na kita sa aton kapautwas to the max. Ipautwas na, huwag nang magpahuli. Sa tawanan at saya, di ka na mag-iisa. Macho kulit, kaibigan mo sa radyo. Sa K5 News FM, lahat ay kayang-kayang solusyonan. Pero di bala galain ang imubuot? Wala ka bala pa utwasan? Ari na ang solusyon. Ipautwas kay Mad Chocolate. Problema mo, solusyonan ta. Tuwag na. This is your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Alas 3:22 na mga ka-K5. Kay basahon ta naman ang isa naman ka-letter nga ginpadara diri sa aton. Ang aton nga pautwas letter sa K5 News FM. Machokolita gualang ang ngalan ko nga si Emmanuel. 30 anyos machokolit. Kag may ginatago-tago gidako sa akon kaugalingon nga wala ko giginapahibalo sa akon nga asawa. Kaya una, hindi ko man gusto machokolit nga makaproblema sila sa akon. May 3 ako kakabataan, kag taguon talang ang ilang nga mga ngalan machokolit. Bilang isa ka driver sa nga jeep, everyday nagalakat ako para maka-income ako kung makabakal man kami isang bugas. Sudan sa sulod sa amon balay. Agud nga hindi kami magutuman. Kabalo Mad Chocolate nga kadamo sa mga kapipitan nga nagaabot sa akon kaugalingon. Ang una na dira, amo na ang ginatago-tago ko nga sakit sa akon nga lawas. Ka-disappoint ako. Nagatulala ako machokolit tungod sa ginabatsyag ko nga sakit. Isa ka beses machokolit na tingala ang akon nga asawa kang naghambal sa akon nga Emmanuel. Anong problema mo? Nang sabat ko naman machokolit kay Manu sa akon nga asawa, wala hani. Gusto ko lang nga magpaliwaliwa. Tayon sa bat sa nga ako nga asawa machokolit ka naghambal nga hindi ikaw mo sina. Sang una, masadyahon ka nga taho. May problema ka bala? Nagsabat man nga ako na asawa machokolit sa kasubong sina. Kaginbalusan ko nga wala. Hindi kin magpati ang akon asawa machokolit. Natural permila ako nagatulala kay grabing pagpalibog ko sa akon nga sakit. Hindi basta-basta ang sakit ko machokolit. Pero may nagasakit ang akon nga tiyan, ang akon nga ulo. Hasta na napatsagaan ko machokolit nga permi lang nagainit ang akon nga lawas. Ginapamangkot ako sa akon asawa pero wala ako naghahatag information sa iya machokolit para hindi sila mag-worry. After 7 months machokolit, daw hindi ko na maagwanta ang sakit sa akon nga lawas. Dasig magpalamoy po yung akon nga tiil. Dasig ako makabatsag sang tuyo. Dasig ako maghigko kung magkaon ako.
Buat sa ningon mga chocolate, hindi ko na maintindihan ang akon kaugalingon. Nagabiring ang akon nga lawas, nagangot-ngot ang akon nga ulo because nga komplikado na ang akon sakit. Mga chocolate, nagpa-check up ako sa doktor. Kag dito ko nakita nga may cancer ako. Pero wala ko ginsugid sa akon asawa para hindi sila mag-worry. Asa nga nagabot sa punto nga gindudahan ako sa nga akon asawa nga may kirida. Mga chocolate, until now, wala ko pa nasugid sa ila. Kay kabalo ako nga basi magproblema sila. Ano ba lang ako ni muon? Taguon ko na lang ni, ulaton ko na lang bala mga chocolate nga mapatay ako. O kon i-open up ko sa akon family about sa akon nga sakit mga chocolate. Hindi ko man luyag o luyag kumantani mga chocolate hambal sa ila. Kaling may nagapugong gid sa akon. Kabay pa matagaan mo ako mga chocolate sa ginatawag nga advice. Agud nga mabinag-binag ko ang sitwasyon. Ako naman po si Emmanuel sa Parotac, Nuevo Iloilo. 27 after 3. Good afternoon. Grabe no? Iba niya ginatago-tago nila kay may kirida sila. Ikaw ya ginatago-tago mo tungod nga may cancer ka. Kasubo sa imo nga istorya sumong. Hello to Julian Cernares, Cernias. Good afternoon. Grabe. But well, if you want to call, so nga hapon, tagaan naton sa advice ng aton nga letter sender subong hapon. Sir, shout out mga kids di sa studio. Kamamati kami dia. Kag sa mama ni Aryan, kag kay Ma'am Teen. Mayang hapon sa imo, ma'am. Kag happy birthday kay Miles. Happy birthday. Sumagi man birthday ni Maz. Joy or tomorrow pa? Ayun nga po na Idol mga chocolate. Kinanay na fact ng mamatida sa mga afternoon. And also kahit sing Tirano. Ayun nga po man sa imo. Kanami sa itsura mo mga chocolate ka may shade kagwapo kagali. About tsura ko daw tumbak-tumbak wapuwan ka. At tawag ka mo di mga kagay 5. Aring number 0919-0986-314. Tawag na. Mag-aatag ka mo sa advice. Happy birthday kay Miles ng MKF Talent Academy. Good afternoon. Pamati na kamo di mga kagay 5 kag magtawag sa amon nga hotline number sa 0919-098-6314. Tagaan naton advice si Emmanuel sang iyang problema. Ginatago-tago niya ng mga kagay 5. Siyempre hindi niya gusto nga may baluan siya sa pamilya niya nga may sa cancer siya. Pero para sa akon, Sir Emmanuel, dapat mo na ipabalo sa imo nga pamilya. Kaya wala may makabulig sa imo. Palangga ka sa imo nga pamilya, suportaran ka nila. Basi amo ina pagtilaw sang Ginoo sa imo. Alright. Dapat ang obrahon mo lang, Emmanuel, is to accept, pray, para nga hindi ka mabudlayan. You must talk to your wife before too late. Tama again. Importante na nga mag-istorya ka. May caller kita, sir. Check natin sa linya na sa line number 2. Check natin na. Ito kaluoy man kay Manuel. Ginatago-tago niya lang gali. Well, magabalik mga chocolate. We're fine. Magabalik natin. Makatawag ka mo dali sa number nga 0919-098-6314. Or you can call me now sa 0969-0719481. Magabalik mga chocolate. The number 1 radio station sa Iloilo. This is your favorite radio stations. 88.7 K5 News FM. Good afternoon. K5 News FM.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apang, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network. Sector 80.7 ang kwento lumalata na video na chocolate. Sa kawanan walang patantay, mga tawag at kwento sabay-sabay, sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Machokulit sa K5 News FM.
Negilabas Love life partner Tawag at makisaya wagas Sa programang Laugh Out Loud lahat 41 after 3 on your favorite radio stations. Number 1, K5 News FM Iloilo. Edayad nga hapon sa kay Nananenfa. Mayang hapon kay Lisel Sutaso Burot sa New Lozena. Karma says, always choose a person who gives you respect, because respect is more than important than love. Sakto na. Among na yung sakto. Pakatatag Kulitan tayo Tawanan sa ere Alright. Hello, gali gusto nila, sir. Lawig ilan name ba? Sa kids line up, sir, Aryan, Hana, Zyrins, ano naman ba Side She, kabudlay sa mga ngalan naman. Si Kisha, Nicole, kag Heisley, nakatutok din. Hello man kay Ma'am Joy nga gwapa-gwapa sang una, subong amo man gyapon iya tsura. Good afternoon sa inyo tanan-tanan na nagatutok sa K5 News of Iloilo. Tamyo, come on friends ko, diri sa may barota. Macho Kulit, ikaw na ang number 1 radio. Number 1 radio man. Ang K5 yung number 1 radio, hindi ako. Good afternoon man sa mga friends ko dira sa mga Pirhil. Pirhil. Halikan at makisaya Kulitan tayo Good afternoon. Ngayong hapon kay G.I. Pirhil. You must talk to your wife, Anay. Importante gid inaya nga istoryahon mo ang imo nga asawa Emmanuel agod nga hindi magproblema. Buksan ni Macho Kulit ang linya para makauli istorya kita. Kung hindi ta mag-istorya hipos-hipos lang. Buksan ko ng linya, tawag na 0919-0986-314. Tawag na. Mag-istorya kita. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na. Para nga mag-enjoy kita subong hapon. Kay Saint Rina, Taghap Oksanya. Good afternoon, Macho Kulit. Ara ko da karon sa Sibalo, Mantike, mga K5 naton. Kaya di maabot dira si #right. Ma-perform na sa sang kanta para sa Linay Kang Sibalem, mga K5. So see you mga K5 naton. Ara na si Macho Kulit sa Buwas. Tapos Wednesday pagid ara man ko da sa gabi. Kita da. Kay ma-host ko da ba sa 21 kag sa 22 ara man ko da ay ako ma-host ang December Avenue. Wow, bongga. Well, mga K5 naton sa tiyahon nato ng ating program sumong hapon. Kabay pa nga may caller kita sumong hapon na maghatag sa advice kay Emmanuel. Aring number nga tawagan yung mga K5 0919-098-6314 K5. Liwaton ko 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481 K5. Para nga maka-enjoy kita sa buhay. Well, sa mga K5 naton, hindi man kamo magkalipat sa pinakabag-o nga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy. Hindi nyo pagkalipati ang extend mga K5. Kaya gina-extend yun ang imo nga turutot. Food supplement for men mga K5. Before ka mo maglabing-labing ni Mrs. Nag-inom ikaw sang extend agod nga maging extension cord ang imo nga labi-labi. Inom ka na sang extend mga K5 Mighty C, the vitamins, the alkaline vitamin C mga K5. Bulong ini siya sa mga number 1 sakit sa ulo.
Permi kag natubuan sang punggod. Permi kag natubuan sang uyapos mga ka-K5 inom ikaw sang Mighty C. Kag parisan mo inasan GTX 500, the superior antioxidant. Mo na mga produkto nito kung namin. Kagari pagida, kung ang imo guya mga ka-K5 medyo may garas-garas, ang imo ilok baho balhas, ang imo nga ilok baho dulunggan, tistingin ni maginom sang GTX Beauty Soap. Swabe gini mga ka-K5. Sa mga ka-K5 naton nga nakatutok din sa atin, may rayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Kay Shane Reyna, nagabati man subong sa aton, Klinika J You're Fresh. Sa mga ilok na pala nga ulo ang sidan. Mabudlay na yung kung may angsud ka mga ka-K5 kasi ano kakagwapa. Kung ang imo nga ilok nagapanimaho kalubay, baw! Yawan, timo dyan. Ngayon naman sa D3 Bio mga K5 na antiviral specialist. Isama na ka number 1 nga produkto ni Dr. Emil Oy, mabakal yung ina mga K5. Dala sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center sang kilid sang Robinson's Place, Haro. Inom ka mo GTX Coffee Mix, may kape ka na, naka-detox ka pa. Inom ka na para swabe lang. Namin nabi ka mag-inom ka sa produkto dito ko namin, oy, kapin pagid nga tama kainit. Malamig ang ginainom mo, makuha ka lang sa ref, sang ice kag bulo bukbukon. Pagbuka mo, butang mo sa may shake, ipagaling-galing pagbugtaw mo, may shake ka na, may kape ka pa, naka-detox ka pa. Ari number, tawgi ko. Hindi ka magtawag, ilampos ko na karoon ng akon nga cellphone. 0919-098-6314. Tawag ka mo sa 0969-071-9481. Hindi matawagan, matchokolit, tali lang kita. Kasi sa signal nyo na siguro mga kagaypay. Love life partner, tawag nyo't makisaya wagas. Hello man kay Stroke IV nga nagamati sa mong sa aton. Thank you so much gid sa imo. Hello sa kay Reveal Balyonos nga nagamati sa mong sa aton. Good afternoon. Kabay pa ma-chocolate nga damo, blessing nga mag-aabot sa life mo. Alright, thank you so much. Hello man kay Albert Stein nga nagamati man subong. Good afternoon sa inyo tanan-tananda. Hello, ma-chocolate dumangoy. Abman ko ba? Si Ma'am Iris Castor nagapamati kag nagatanaw sa imo. Hello kay Ma'am Iris Castor. Sama-sama sa kulitan. Andot taw DJ. Kulitan. Gimayad lang tanda kung tanda ang magpahuya. Ginapabayan lang tapos kung ikaw bala magpakahuya. Dururun andat tapos kundi mo pagpatihon. Anda hambalon. Oo. Hi, kamati kami permedya sa Sanusi, Antiki. Mayad nga hapon mga ka-K5 kakakapi-kapi di ka mo sang DTX Coffee Mix. Wala pag-aalinlangan, mawala ang problema sa loob di na ilabas. Ano pagkita? Ang DTX Beauty Soap mga ka-K5 nami ni siya. Ay di ko may ulo ang sudon ka bala. Mahukas siya gidya. Hello gali kay Inday Irisa. Kamusta ka day? Kamusta nang imo nga ginabatsa? Paniwang-niwang ka. Ay nano. Kung tambok ikaw, gaibok-ibok na. Survey, ano ang pinakanamit kapag kaon diri sa Iloilo, ha? Damo dinamit pagkaon. Damo pagkaon nga
ay masaya. Si Ma'am Rochelle Subido, sang Oton National High School nakatutok din subong sa aton. Kanami gilisang jura kung nag-aantipara. Kwaon tabi ka K5 Lawrence, si ka K5 EJ, pwede ihan, no? I-check tabi subong siya sa linya. Kamusta naman ang aton nga partner sa dalan? Baka namin sa tsura ni Macho Korea Betis nga ko ni Beo. Ito swabe gito yung tsura. Kuya ko makantipara, no? Kwento sabay-sabay, sama-sama. Tsura ko dugunteng. Kulitan tayo. Ayaw nga pang DJ, makol ko tani galing. Wala ko kapasugod programa mo. Tawag lang Why problema? Tanan welcome magtawagan. Pamati ka mo permi sa K5 News sa Family Lo. Alas 3 at alas 4. Partner, tawagin mo kisaya wagas. Alright. Sa programang Out Loud Lahat. Tawag ka di ma'am, tawag niya. May problema. Tama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag kahit anong suliran. Macho kulit, iban ka ni bag-ula nakaposisyon do si Sinona, no? Mga hambog-hambog do piling-piling, bala. Mugi man na ya. Ako may kilala man ko na. May kilala ko gani nga pakuno-kuno. Maya nga po ang DJ Macho kulit. Kabudlay magalis ang imo nga obra, no? Actually, bala, bilang isa ka komedyan, kag isa ka DJ, syempre kung wala ka na sana isang obra mo, wala kami daan script. Wala masunod sa ulo ko, mambal ko, tiyan mo na. Tapos gina-check mo na namon kung ang ginalingguay, nga ginahaboy na amon, makasaklaw sa tawo. Hindi lang ulango ka. Kami, amumana kami din sa balay, Macho Kulit, kagina sang aga-aga, pas nanagit pangaboy ang kaldero, kay wala nang hugas akon magulang, amo gina na ko. May caller, kasi sino nasa buong caller naton, Chief Lawrence. Hello, good afternoon. Good afternoon, DJ Matt. Oh, mayo nga po, no? Sino ni? Hello? Basta naka FB5 naman ni pala. Hello, mayo nga po. Ang kapatid ng Emmanuel. Oh, Emmanuel, ano? May advice ka? May cancer siya, no? Oh, may cancer siya. Dapat kung may cancer, may kung naman kakit mo, hindi mo pag-angga-angga. Ano, no? Hindi ka normal person. As in, daw taway lang. Oh, doon sa wala lang, no? Kaya ang sa mapagi, as in, though medyo makahil ka man sa imo kang lingon, kaya ka magsaliti, kaya ka magkaluit, masyado, balitan mo, kay madugangan ang masakit mo. Kuring baka. Ti, ikaw dali lang, Ged, no? Ti, bot silingon gali, kung ikaw kung may cancer ka, gapawala ka lang, para nga doon sa wala lang, amo na, bot silingon mo? Oo, nanto, diba? Very happy. Ay, ano nang imo nga signal? Yayaman! Dali lagi ba lang signal mo? May diferensya. Ang signal mo, dahil ginahupa, dahil ngita ka na isang nami nga signal. Ay, ano na yan? Birthday. Ay nga po, Macho Kulit. Gwapo, subong si mo ba? Ako, salamat. Hello, good afternoon. Hello, Macho Kulit. Oh, ano mambal mo sa kay Emmanuel? Wala isang mag-city. Kagapat, ng ano siya, ng improve yung self. Hindi niya magpakita nga as in down na down siya kay dahil sa dahil sa di niya mag-down. Muna nagsaka sila sa booking para di sila mag-down. Dapat nakabasa sa libro nga about isang lalaki ito nga siya, may masakit siya. As in, tanong yung mga pangkutsa, tanong yung mga talain niya, nabatian niya sa tao, sa palibot, pero hambal niya, wala niya ginamind. Kaya gin-develop niya sa iyasas, ang frigid, as in, bato na siya. Wala na siya mabatsaga kung ano man ihambal sa tao sa palibot. That's why, ga-improve siya. Bot silingon, pabayilan ako ano yung ban nila si mo. Wala mo mga tao subo, may ilim mo gubra storya. Oo, correct. Oh. Wala na gila daw ang tao, ito kaglawan pa, tapos sandan pa. Kung ikaw weak ka, kundi pusa ka. Oo.
Diba? Kung hindi naman sila maintindihan, kung hindi naman sila pag-i-extend ng imobi nga, ay, amo na sila yan mo, amo na sa high school sila, di no pa, amo na ilang mindset. Correct. Amo nang pinakabudlay. Mag-abot gani ang tao sa kabuwi mo. Ang mga tao na iba, nag-isyuso lang na. May mga tao man nga friend ka mo, true friend ka mo, pero may iba nga tao nga nagapag-isyuso lang. Diba? Obrahan ka storya malain. Maguba ka. Naginapatihan pa na nila yaman ang no. Day? Ang mga chismusa nga gapati pa sa sala, no? Okay pa rin sila mindset. Kasi sila nga obra-obra, basta mga fabricated words ka ne. Yung siya, nang grabe na sa ka-destructive. Dapat obrahon mo? Dapat siya kung siya ngayon nagamasakit. Emmanuel, gani, kung sa Bible, no, ang Diyos kaupod na ito, ng sinong Emmanuel, ang sa demonya. Dapat niya sa na hindi siya nabilong sa earth, ang iya nga tutuod niya life, diya sa, after death. After death. Ang niya, sa pagalingon niya, parang, hindi siya, maatas nila din sa kalibutan. Tapos, hambalo niya sa pagalingon niya nga, anything that is visible, ang tanong niya makitaon, nga makita, temporary lang na siya sa kalibutan. Correct. Tanan nga mga posisyon, temporary. Tanan nga gabaligya sang gold, temporary. Di ba la? Visible. Tanan nga makita, temporary. Correct. Tanan na madula na siya. For example, nga taga-angas ang Ginoo sang talent nga magkanta. Wala mo ging gamit kundi kuhaon sang Ginoo, di ba? Ang taga-angas ang Ginoo sang 1 million. Parang ibulig sa mga tao. Galigid ubos mo inom, anong balik sa imo? Hospital. Di ba? Correct, DJ Matt. Pero ikaw naka-encounter ka naman sa mga tao nga nag-aobra storya sa imo? Ako ang? Ikaw ang ginaobrahan storya, kaagi ka na? Ikaw naman classmate ko gito. Classmate ko da sa, isat you. Ano ba sa classmate mo? Sa chat namon, ko nila, gintagwa. Tapos nistoryahan ko nila. Kaya wala sila kabalong, isa ko classmate nga nanugid. Sabi nila, saan na sila para rehas? Ay, sus! Why mo ginhitad ba ya? Hitad! Doon mo sa sunod baba ya! Anyway, Palangga, greet your friends now. Okay, nang may hapon, nasasalitan ng listeners, pag-viewers sa K5, kag sa tanan-tananda nga mga ang tawag ang inyong avid listeners, ang mula sina. Okay, mula na imo nga ipag-greet sa akon? Lang gid ng keep safe lang gid kag tani. Good luck sa imo tong hosting activity sa Sige. Madamo nga salamat gid. Taga-diin ka gani palang kaliwat? Highway na siya. Mga K5 naton is 3:59 on the clock. Ay na magkalipat nga magalibot-libot ang aton subong mga groups sa K5 News FM. Kung ikaw madakpan nila, nga nagalibot-libot nila. Nagmatagaan ka sa coupon, congratulations sa imo. May chance ikaw magadaog sa aton nga mga raffle draws kag cash prizes ang K5 News FM Philippines. Alas 4 punto na. Mga K5 naton, mga tiyempo. Ako naman po si Matt Chocolate para sa kampiyon. Nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Visio, ang Visio ng may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Tutumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Padayunon natong subong sa pagsipad-sipad ang patahong kasumpon sa aton drama sa kaginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan! Secret lang. Please. Salamat gid sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat. Hindi ko gid malipatan ang kayo ninyo. Mama Kahito, salamat gid. Ikaw na gid ang pinakabuot nga maestra nga nakilala ko. Ikaw na gid, ma'am. Ma'am. Nash? Kinakos ni Nash, ma'am? Kinakos niya ako. Nash. Ma'am. Kun wala na si mama, pwede say mo na lang ko? Ma'am? Pwede, ma'am Suset? Nash? I-comfortable kaya Nash siya. Oo na, ma'am. Oo man, ma'am. Oo, ma'am. Oo, ma'am. Oo na, ma'am. Oo na, ma'am. Oo na. Oo na, ma'am. Oo, Nash. Oo. Ay, bongga na buo si ma'am. Ay, bongga. Yay!
Hala, siguro ko naman nga may tao nga magpalangka sa bugtong kong anak. Kasi Nash, Diyos ko, kakapoy na ako. Ara naman. Diyos ko. Ara naman. Sakit pa tama. Dugin ako rito. Agutsil ang dugaan ko. Diyos ko, Diyos ko. Gusto ko na magpahuway. Anak ko. Ma'am? Kauluya na giniya. Ginbaklan mo naman si mama sang mga kinanglano niya. Ay, Nash, batunan na lang balagin hatag ko sa imo. Nakahibalo ako nga, wala ka naman sang iban pa nga saligan nga magbulig sa inyo nga duha ni mama mo eh. Ma'am, basi wala ka na dra bilhin niya kwarta ha? Kung wala na, kundi ibang utang eh. Sige na. Sige na. Pili na din ang gusto mo nga mga biskwits. Agad nga may kaun-kaunon ka, samtang nga nagapulaw kay mama mo, ha? Ma'am, pwede ko kuha kape, ma'am? Kape? Ay, sus! Uy! Kabata pa gani si Imo para magkape. Ay, nano? Hindi na kuya bata, ma'am, ya. Sultiro na ako. Kag-isa pa? Kung makainom ako sang kape, ma'am, doon nagapagsik ang lawas ko. Nagakadula ang katuyo ko, ma'am. Ay, amo bala. Sige, amo na lang niho. Maklan ko ikaw sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Oo. DTX Coffee Mix? Amoy nang maayo nga kape eh. Gani baklan ko ikaw sang isa ka box nga DTX Coffee Mix, okay? Ate, sige ma'am. Nabatian ko na sa radyo eh.
Ma! Ari na ako. Damo ko didala para sa imo, ma. Ma? Ma? Bugtaw na, ma. Natulugan si mama. Hapayon kong buhok niya. Nga nagatabon sa guya niya. Ba? Hindi. Kaya may nakimamaw? Ma? Ma? Mama! Ma! Bugtaw! Ma! Bugtaw, ma! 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 Bugtaw! Bugtaw, ma! Ngagibihan mo ko! Ma! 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 Bugtaw! Ngagibihan mo ko, ma! Ngayit balakat mo na ko sa eskwelahan. Ngagibihan mo ko na yun. Mama! Mama ko! Ma, bugtaw! Bugtaw, ma! Bugtaw! Han, anong siling mo? Kuan, Han, napatay ang iloy sa estudyante ko nga may cancer. Nadumduman mo itong ginsend ko ba lang pictures nga nagligad lang ang mga inadlaw? Oo, Han. Nadumduman ko. Nga man. Ay, wala na siya, Han. Patay na siya. Ay, makaluluoy man. Tian, paano na lang ang bata, ya? Ang estudyante mo bala? Hindi ba lang ginpabayaan na siya sa mga pamilya niya? Ay, oo, Han. Kontra siya sang pamilya sang iya nga iloy eh. Kagamay ng problema ko sa bunghan. Nga man, Han. Kuan, abi, hani. Anti sa patay si mama ni Nash. Ginpangabay niya sa akon nga inakupon ko ang bata niya kun wala na siya. Kabudlay magbalibad sa isa ka tao nga nagatug ang matayon, Han. O tiyang bot mo silingon sinahan nga sa aton mo pa istaro ng estudyante mo? Nahuya gani ako sa imuhan eh. Pero kung hindi ka magpasagot, pangitaan ko na lang sa lain nga maistaran si Nash. Kung mabuot man lang siya nga bata, wala bisyo kag wala nagabarkada. Okay lang sa akon, Han. Mayo managani nga may upod kita dire. Isa pa, wala man kita sang bata. Siya na lang ana ang himuunta nga subang eh. Han? Han? Ang buot mo silingon, sugot ka nga dire maistar sa aton si Nash? Han? Ay, Han, salamat gid. Salamat gid, Han. Luyag ko siya nga may istorya kon ari na di siya sa balay. Hana? Agod nga makabuild man kami sa mayo nga relasyon. Gusto ko nga mabatyagan niya nga welcome gid siya sa panimalayta.
Oo, Han, oo. Hambalon ko siya. Kag nasiguro ko, malipay gid si Nash. Malipay gid siya, Han. Sulod, Nash. Ma'am? Okay na ini sa imo? Akong kwarto ini, ma'am? Oo. Abi mo, ginatiganan na mo nini nga kwarto para sa amon palaabuton nga baby. Well, kag ikaw ina, Nash. Ikaw ang amon subang. Ma'am? Salamat gid, mama. Salamat gid sang pagpalangga ang ginapakita mo sa akon. The best kagid, Ma'am Suset. Guwapa ka na. Alam kag buot-buot nga klase maestra. Kag palangga ka man sang bana ko, Nash. Tungod kun hindi gid siya magpasugot nga maestar ka diri sa balay. Kag Nash, ma'am, kabigon ka ginamon nga miyembro sang pamilya namon. Kag please, ha? Please lang gid ha. Pakabuot ka gid. Pakabuot ka kag hindi gid ako paghatagi sang libog. Amo lang gid inang ginapangabay ko sa imo, Nash. Amo lang ina, Nash. D3 Bio with Vizio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapanatian? I-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubit sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag naglumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Ma'am Suset. Ay, Kwan. Wala ka man nasawahan nga kamo lang aduha ni na siya balay mo? Oo man, ma'am. Lalaki pa nga daan. Mayutani kon pariyo lang ka mga babae kay okay lang. Oo man? Kabuot man lang ang pagkabata kay Nash.
Wala man ako sa problema sa iya. Malapit ni siya isa ka tuig nga nag-i-star sa balay, pero wala man kami sa problema sa iya, ah. Wala man pangimon si mister mo? Ay, Diyos ko. Ay, wala agad na iya nagasulod sa pensar ko, Mami rin, ah. Baw, manlalaki na iya. Kag nagahinrusgan pa. Ay, hoo, matuod. Pensara mo manog first year college na iya. Kag katahumbaya sa imo, Ma'am Suset. Kampiyon ka balalawas. Oh. Agi lang sigurong hindi maniskog ang kwan kung matubang ka. Ay, sorry, gid, Mami rin. Ma'am Ismael, sorry, ah. Pero, daw, hindi gid ako nanamian sa ginapanghambal ni subong sakay na siya. Sobra naman kanubos ang pagkilala ninyo sa bata. Ay, ako lang siguro ang pwede nga maka-judge kay Nash. Ay, doon na kay ako yung upod niya permi sa balay. Kag isa lang masiling ko, ha? Dako ang respeto sang bata sa akon bilang iya ikaduha nga iloy. Una na ako sa inyo, ha? Excuse me. Ay, naakig. Kita mo to, Ma'am Ismael? Defensive. Basta mo na may ginatago na iya. Ay, ano pa? Obvious, ah. Nagapalamon lagid siya paghambal mo nga. Agi lang ang hindi maniskog ang iya kon siyang matubang. Tadawon talang, ah. May bation ginipila ka adlaw. May ara gid sa imo, be? Ano pa? Ay. Sorry, gid, ma'am. Tungod sa akon, daw maguba pang relasyon mo sa mga co-teachers mo. Baide sila, ah. Hindi sila yung pag-insindihan, Nash. Papay sila. Wala kita sang dapat nga i-explain sa ila, no? Mga wala obrahon sa kabuhi nila mo. Gani man, ma'am. Si Mami rin gani, ang iyabana. Palahubog lang ginapro. Kag ginapintasan siya. Basta, Nash, ang himuon mo. Ipakita sa ila nga wala kami nagsala ni Sir Mumat sa pag-adoptar sa imo. Ha? Oo, ma'am. Himuon ko gid ang tanan. Agod mapabugal niyo ako. Himuon ko gid ang tanan, ma'am. Han? Hello? Han, okay ka lang? Nga do kaluya sa imo, haw? Han, mapuli ako dira as soon as possible. Ha? Han? Ay, bakasyon mo na? Tuloy-tuloy na giniguro nga bakasyon, Han. Han? Nga aman, may problema bala? Han, may colon cancer ako. Han? Oh, Diyos ko. Han, hindi ako paglahugis ang amo sina, ha? Han, hindi ba to, Dina? Hindi ba to, Dina?
Han? Wala ako nagalahog. May cancer ako. Kung magsubong sina, magpauli ka na lang, Han. Agon maatipan ko ikaw sang maayo. Mas maayo nga na-detect inasang mas temprano. Han, hindi ka magpaluya-luya, ha? Kaya ta ini, Han. Kaya ta ini. Hindi ka papabaying lawas mo, ha? Please, Han, magpauli ka gilayon. Hindi ka na magpauli. Ano ba lang natabo sa akon? Han? Ay, Nga nagkakasakitan ako. magkaon mo gali, ha? Kung mabatian ko nga Magkaon sa... nag-istorya si Ma'am Suset. Sa ginabatsyag mo, Han. kag Sir Matt. I love you, Han. Diyos ko. Palangga na gid ka. Naamo sila nabatsagan ko. Hindi pwede ini. Oh, sige, Han. Hindi. Hindi papabaying ko galingon mo, ha? Naluyag na ako kay Ma'am Suset. Sige, Han. I love you. Amo balay ning rason? Love you, Han. Kung nga nagkapangimon ako sa bana niya. Na-inlove na ako kay Ma'am. Mighty C, alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kung gali si Ariel, nagkanto sila ikisan nagligad, sakit kidya katama, di ang basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 ka adlaw, wala ang sakit sa akong tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sang infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. K5 News FM. Mga abyan, sunod ninyo sa pagmamati ang matahong nga kasumpon sa atot drama sa kaginan. Medyo gid makuhaan sang leksyon na ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, secret lang, please. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagan, Linilia Santiago Miranda, Musical Director Michael Tabaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects Milvin Plotenia, kaginiyang inyo alagan, AJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng estasyon.
Enrico Sorita Jr. las 4:30, tubtob las 6 ang gabi. Dili lang sa K5 News FM 88.7, ang kampyon ng istasyon. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape gagal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape gagal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix naga-detoxify, namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:35. Iningawa sa dulong sa inyong Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa? Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Castigador! Mayong hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Kita gid nagabi-abi sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka mga banwanan kag isa ka component city ang syudad Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nagamonitor nakatutok subong kaila sinitag sa ka mga radyo sa 88.7 kHz. Ari kita sa FM band. Kag subuman sa mga nakatutok sa ato si mga release stations. Sa Banwa sang Leganes, syudad sang Pasig, Banwa sa Mayagaw, Banwa sa Kalinog, kag suman Banwa sang Sara. Sa mga ka-K5 naton sa bilog sa nga Western Visaya, sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas, sa ato sa mga Ilonggo nga mga OFW, sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa ato sa Facebook Live. I-like kag i-share ang ato sa liga pagpangalagad kag sa wala pa makafollow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital para sa di ka nga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ka mo monitor ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihi nga mga nagkakrabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan sa inyong pinalagang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Direkta sa adlaw sa ring Martes, pitsa 20 sa bulan sang Mayo. Ikatatlo ini nga Martes sa apatanan ka mga Martes sa ikalima nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinanda ko man ninyo alagad ang inyo ka K5 Enrico Topas Zurita Jr. Salwat welcome sa Martes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Sa ato sa liga pagpangalagad, kaina mapaang ang ato sa tiyempo, pero subong no, nga hapon naka-eksperyensya diri sa may syudad sang Iloilo sing pagtupa sang ulan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Good line kon na nagpatial ka kay na kainit, nabasa ka subong sang ulan, no? Subong hapon. Gwa mo sila daw ginsugbuhan, no? Daw gabagab lang nga uling, ginsugbuhan mo sang tubig. Kaya mo ni nga kung kaisa
ina ilang resistensya ta. Maburubatsagin kita mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ano ba naman 13 sa mga balita ng aton pag-istoryahan sa saling Martes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Masobra na isang semana natapos ang ining midterm election na pero may mga manudlo gyapon kag pilag ka mga poll workers na nagareklamo kay sa subong way gyapon mabaton ang ila nga honorarya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nagapanawagan subong ang grupo na sang Alliance of Concerned Teachers na dito sa Bansang National Capital Region nga para ma-release ang ila sining honorarya mga ka-K5. Iti ang ining mga poll workers na to na muli nagbira-bira nagpulaw-pulaw para sa sining pagpatigayo na to sa midterm election. Ang iban sining mga pagsakripisyo nga ginhimo para lagid nga matapos kagamangin malinong kag matawhay ang aton sining nga pagsaulog sa midterm election. Kaya mo nang ginapangayo nila nga dapat i-release na gilayon. Kaya iban sa nga mga gasto ti personal. May iba naton nga mga kauturan, mga manudlo naton sa mamalayo sa nga lugar. Balagi naton kanong ilasing eksperyensya, mga ka-K5 sa ilasin nga mga pag-sacrifice during the time sa adlaw sang election. Iban sa gagi pa sa pilag ka mga suba naton. Kaga siyempre malayo ang ilasin nga lugar nga hindi malabuot bla sang mga four-wheel vehicles naton. That's why ng iba niya at ilakat gid. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:43 sa atong sulig pagpangalagad sa piyak nga bahin matapos nga nagpagwa sa state si Pangulong Bongbong Marcos ginaprubahan na ang ining dugang sini nga mga 16,000 ka mga bag-o nga teachers mga ka-K5 mag-create sang bag-o sini nga mga posisyon para sa sining pagbukas sang school year 2025-2026. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. May pinasubong ka mga mamalida na pariho ni re-elected Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez. Nagahingyo na nagpanawagan sa Department of Education nga kuntani kuno ang tunga sang 16,000 nga bag-o nga posisyon para ni sa mga manudlo naton ang tunga sang 16,000 dapat didto kuno igahatag sa may bayin sang Mindanao. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayon nga balita mga K5. Madugangan naman of course ang aton siring nga mga naggraduar sa edukasyon. Mataga na sang katumanan ang ila siring nga handom nga makatudlo tungod sa siring panibag-o sini. Nga mga 16,000 ka mga bag-o nga teaching posisyon nga iga-create sining pagsugod sa school year 2025-2026. Naibuloan naton nga school year sa Department of Education sining tuig magasugod ang pagklase sa abot sining Hunyo 16. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Lapit na lang ka magabukas naman ang another school year. Kung saan ulat ito nagtakop ang school year 2024-2025. Kadasig lagi sa mga paglakat sa Minadlaw. Pagsipad-sipad sa Minadlaw sa asing kalendaryo, mga less than 1 month na lang ang bakasyon sa mga estudyante nga under sa Department of Education mga ka-K5. Ang akon nga niya bata sa nagligad lang adlaw lang ila katapusan niya klase. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ay under sila sa Department of Science and Technology. So ang ila pagbukas klase daw Hulyo 26 siya. Pero anyway, sa ato sa pagpangalagan, we don't know na ni kay ang ining proposal ni
ni Congressman Rufus Rodriguez kay luyag sini nga matagan sang importansya ang ginatawag sining dako nga concern kung edukasyon ang pag-aistoryahan kay mas madubo dito mga ka-K5 ang masiling naton taas itong porsyento sang mga hindi kay balo magbasa kag of course ang pag-intindi sa ginabasa dito sa may area sang Mindanao. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero depende ini kung ano ang desisyon sa Department of Education kung mga 8,000 gid ka mga bag-o sila nga teaching position igahatag dito mga ka-K5 sa may isla sang Mindanao. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:47 sa ato sa nagapagpangalagad. Mayong hapon gid kay Sir Hudlo Montana, kay Sumuman, kay Ma'am Shane Rina Taghap Ukanya. Kamonitor gid sa ato sa pagpangalagad. Dali lang kay medyo ma-experience naton ang pagpurpangilat mga ka-K5. Dili sa ato sa